Pasaylo ang Public Information Office o kon PIO sang Iloilo Science and Technology o kon Isat University angot sa no cheating, no leakage post sang ila FB page para sa nagailapit nga midterm examination sang ila nga mga estudyante. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Heinz Gumakil, Direktor sang Isat U Public Information Communications Office o kon PICO, ginpayag sini nga wala sang intensyon ang ila talatapan nga magtuga sang kahulugan may kaangtanan sa kontrobersyal nga pag-leak sang questionnaire sang entrance exam sang West Visayas State University o kon WVSU. Aminado naman si Gumakil nga hindi husto ang timing sa nasambit nga post rason nga nagdesisyon ini nga i-take down ang nauna nga post kag islan sang more pleasant kag more sensitive nga post. Samtang ginpayag pa sang direktor nga iya ginaako ang bugos nga responsibilidad sa natabo nga insidente. To all stakeholders who are actually interested also when it comes to the issue and those who were affected, nga wala gid kita sang intensyon to create any animosity or to draw shade, of course, sa mga recent events yang natabo. ISAT-U and West Visayas State University will continue serving as partners for education, for higher education, and we would do the same, no? And this incident is not going to define the same. Kagini si K5, Nicole Castañeda Teprado, para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.